monitor sa Charito Heights. Thank you. Wala sang anuman. Kay ang ilagay yung dato Castillo Morning Action Fred. Tamyaw ko bata ko sa Libanon, Maricon Castillo, kag Gloria Moreno Carpio sa apo ko sa Saudi, Makmak Lauso kag sa Bangga Tutong Barangay Pilisa. Kay EGB Laho Morning, nagamonitor sa La Carlota. Si Anisito Libuon, nagamonitor sa Talisay. Si Star Mayo, ari siya. Oh, kamusta? Sige. Wow. Snowy, ha? Beautiful, clean, Minnesota, USA. Wow. Sige, enjoy lang da, Star, ha? Kay Lorna Diligencia, good morning. Subong man, dira kay June Serna. June Serna, good morning. Rosalio de los Reyes, Binalbagan, Kilantang, Hoxon Aldamar, good morning. Anano ang tikang sang panahon, karon nga adlaw tugnaw na no? Gapalanupsop ng tugnaw. Shoreline ang nag-aapekto sa eastern section sang Visayas. Amihan ang nag-aapekto sa Luzon. Ang western Visayas lakip na. Ang Negros Occidental kag Bacolod City maka-eksperyensya sang maulanon nga panahon bangod sang shoreline. Kasarangan tubtob babaskog ngangin gikan naminan na sidlangan pakadto naminan ang mabatyagan sa isla sang Negros kag ang baybayon mangin kasarangan ang pagbalod. Puerte no? Ako kung sobra katugnaw, hindi ako makaagwanta. Sus, nang katamtaman lang. Pero mas maayo na lang niya ang bugnaw sang sa sobra nga kainit. O ara na, dali na gilang ay abaw. 16 ka adlaw na lang, Pasko na, 23 dias na lang, goodbye na, 2021. Maabot na ang 2022. Ining makahalawat-hawat nga tuig sang eleksyon. Ang magabulos pungko sa presidente, vice-presidente, tag mga opisyal sang gobyerno. Amo na siya, ang pinakagahod nga tuig, ang 2022 sa panahon sang eleksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:46. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D3. May mataas nga dosage sang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat isa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinagang piligan padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros
kapusanon inyong pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong nakalintangan. Responsable at ang balita, pagkain na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro, ginapang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usasang gadgets kang Ang mga headlines sa aton mother station ng DCRH daw hindi maayong marita. Punlunsay patay. Isa naman kakatapo sa media sa Kalbayog, linutang patay. Pulisman baw, aksidente ginlutang ang kaugalingon patay man sa Apayaw. Amay, pinatay ang asawa, duha ka anak, rason pangimon. Lunsay patay ba? Porte nga pinatyanay. Ano ini? Ulas la kaabot 2022. Ano man natabo ni Esbana nga pinatay asawa, duha ka bata inumid ya? Pangimon lang. Ay, oo. Ang pangimon bala na. Ang pangimon mayo ni. Gapakita bala nga may gugma ka. Gapulo pangimon ka mo. Pero kung sobra nga pangimon, buang na na. Isa na lang nakabuk, mabuang na siya. Ang tao gagapangimon, puwerte na ya. Nang lalaki nga mangimon, magwa sa balay ang asawa ya, mamunyag lang sa tanom, galalain na siya, niya silang tabo mo to. Kalain, ti perte, magpa-downtown ang iyang asawa, may kilala kos na mo. Suso, pag-abot nga sila gabong lang mo. Lampos, butilya, wala kag to, lampos siya. Nya, sino naman ang gindit mo? Perte. Amo na ang pangimon mayo, hagana-gana. Kay kung sobra nga pangimon, disgrasya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56 na kay Rot Antiquiña sumiwan o maulanon si Madam Aping kuno galuto para sa karinderya. Si Marlene Diaz ang sumag, taga Sumag. Good morning. Si Imbong Jucampo sa Maaw, ga monitor man. Ba si Runa Rihida Tabat, tambayaw ko no. Happy 4th birthday sa amon baby, Yuki. Rider John Gasapo. Ba, muni makado kay Tatay Rida. Paring TD, good morning. Kay Ruming Estrabon, Hidalanga, good morning. Sa Hidalanga Pamilya sa Talaban, Himamaylan. Kay Milili Uligo, Arasya. Kay Midben Solidarios Abdo, good morning man. Tamyaw ko no. Merry Christmas ko no. Kay Ma'am Banisa Star Mayo, Doc Mat Mayo, Jinky de Alagnon, Noel Amar, kag Alex Montisa. Si Manjo Arniho Araman, si Roland Guarino, gamonitor sa Paglaom Village, Boy kag Nining Guarino, taga Paglaom Village, good morning. Ariglado, balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Saan ano ang kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental.
Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:04 na. Diri kita. Police Station 2. May ginalantaw nga person of interest sa persona na sapwan patay sa basurahan sa Purok Lampirong, Barangay 2, Siyudad Sang Bacolod. Detalye. Upod kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Action Fred. Report kay sa Bacolod City Police Office. May person of interest na ginalantaw nga polisan sa Police Station number 2 sa kabatayon ni Dennis Aranas nga pabuluyo sa Purok Magsanaya, Barangay 6, Siyudad sa Bacolod. Sunod sa kay Police Captain Paul Vincent Pindon, hepe sa Police Station number 2, hindi pa nila Action Fred mapalayag ang ngalan sa person of interest bangon subject pa ini sa ila investigasyon. Kung mo Fred madumduman, Martes ang aga sa masapuan ang patay nga lawas ni Aranas nga may igo inisang buno sa Palangka Road, Purok Lampirong, Barangay 2, Sining Siyudad sa Bacolod. Nagapati Action France Pindon sa iban nga lugar ginpatay si Aranas kaginbili lang ang sinibangkay sa basurahan sang Palangka Road, Purok Lampirong, Barangay 2, Sining Siyudad sa Bacolod. Sunod kay Pindon Action Fred, wala sang CCTV kag madulom ang lugar sa diin nasapuan ang bangkay ni Aranas. Ginausisa pa ni Pindon ang impormasyon nga nag-away kaginpalaya sang living partner ang biktima antes batabo ang pagkasapo sa isa nga bangkay. Santong Martes ang aga, ginapangayo ni Police Captain Paul Vincent Pindon ang kooperasyon sa pamilya sang biktima agud masurbar ang kaso ng pagpatay kay Aranas. Padayon pa Japon ang aton pag-imbestigar, ang aton investigator on case nga nagatutok subong sa pagkuha sang madalom nga mga impormasyon na tuhoy sa krimen. Inopdan ni sang aton deputy station commander no sa pagtutok. Ang pamilya sang aton biktima nakipag-angot na sa aton sa police station kag naghatag sa mga sari-saring statement na tuhoy sa krimen nga tabo. Padayon man Japon ang pag-analisar kag pagtutok naton sa person of interest naton nga hindi pa naton subong ma-open up sa publiko. Nga isa sa mga anggulo nga ginalantawan ginatutukan sa aton investigador nga posibilidad nga may kaangtanan sa krimen nga natabo. Kagain nyo lang gid sa pagangop kag gamay pa nga panahon para masulbar naton ang krimen nga ni. Action Fred, si Police Captain Paul Vincent Pindon, hepe sa Police Station number 2 sa interview sa Aksyon Radio. Report gikan sa Bacolod City Police Office. Ako naman sa Action Eric Pagbanwa, mga kaksyon sa diin ka mga bayan sang Pinas, labuton ka sa mga nga balita kag serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:07 na. Kay Hilia Binyas, good morning Philippines. Nagamonitor sa quiet. Si Star Mayo, salamat gid. Banisa Star Mayo. Kay Utay Benedicto, Tamyawya Jik Kinubata, Bongbong Habel, John Longher Priego, Junior Kilat Fernandez Ortiz, Mano sang Plaza Mart, si Ters Birgara Sanso, good morning. Kay Ibon Bosher sang Germany, good morning. Kay Erwin Gonzales, happy birthday kuno. Kay Lili Dimitrio, dira sa Maaw. Lili, happy birthday gid. Baila nga pag-monitor adlaw-adlaw. Ba si Elizabeth Malaka-Gamala ari siya, Tamya Jandel Malaka Makahilo. Saya ikaunsi nga kaadlawan. Happy listening man sa Malaka-Gamala family sa Purok Santa Ana, Barangay 31. Kay Jandel, happy birthday. Kay Rumi Pasustinto, morning, Philippines, tamyaw ko, Cristina Italia Pasustino, good morning. Nagamonitor siya sa Japan. Kay Rochelle Evangelista, good morning. Maulanon nga panahon ko no. O sige, morning. Kay Pabilito Benedicto, good morning. May lang nga pag-monitor. Salamat gali kay Celia Vera sang Punta Taytay. Kapon sa mall ako, gabakal ako,
Nagbakal ako sa mga dalalon ko. Pagbayad ko sa kesyo, di magbaton. Kung ano, hindi baton kwarta ko niya. Hindi ginbayran siyang bayan ako. Cecilia Bira, gali. Sel, salamat, gid. Ay, labay mo na akong sil, pamana na. Budlay, wala ba na? Mas tempra. Mas, kalit Hingagaw sa last trip. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:09. Mabalik ako pagkatapos ini. Santon Plus Herbal Soap, epektibo kag puno. Para may extra proteksyon, magpabakuna na. Ini ang inyo Gobernador Bong Lacson. Nagahinyo sa inyo nga mangin bida. Magpabakuna na. Para may extra proteksyon, magpabakuna na. Ini ang inyo Gobernador Bong Lacson. Nagahinyo sa inyo nga mangin bida. Magpabakuna na. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:13 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 26-22. Una nga bula resulta 26 kag 22. Second draw 25-21. Ikadua nga bula 25 kag 21. Third draw 28-36.
ikatatlo nga bula, resulta 28 kag 36. Rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang loto, diri kita sa 645, ang jackpot 76 milyones 872,728. Kombinasyon in any order, 8, 43, 2, 37, 39, 44. Resulta sang 645, 8, 43, 2, 37, 39, kag 44. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na, kay Jinky di Alagdon morning, Cold Wednesday afternoon, dire sa Arizona, USA. Tamyawya, si Mr. Biboy Vilasor, Star Mayo, Andok Mat Mayo, Noel Amar, Alex Muntisa, Milile Uligo, Lily King, Rimar Suato Imperial, Alma Uligon, pamilya niya na, sa Don Salvador Benedicto. Nagpadala 50 kastar. Kay Mylen Tadya, watching from quiet. Merry Christmas sa inyo, taga Pinas. Ba, Merry Christmas man. Kay Pao Jimenez, morning, monitor kami subunga ni Renato sang Barangay Maaw, taga Barangay Maaw da, good morning. May lang nga pag-upod-upod sa aton tagsagid kakaagahon. Areho, may aral lang ako i-rekomendar sa inyo. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, ang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tutok Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sus, sa pakatuig. Kamo pa naman ginapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gradually. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang maginalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Mga kiusko sa Firecracker Zone, nakapasar kuno sa inspeksyon sang otoridad. Detalye sinipod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Good morning, Action Fred. Nakapasar ang mga kiosko sang firecracker kag pyrotechnic vendors sa reclamation area sa siyudad sa Bacolod matapos ginpaydalom sa inspection sang Bureau of Fire Protection Bacolod kag Bacolod City Police Office. Ginpahan ni Executive Assistant Ernesto Pineda ang pamuno sang composite team. Bangon sin Action Fred, ginatagan na sang permit ang mga negosyante sang palupok gikan sa BFP kag BCPO. Pero suno kay Pineda, kinahanglan pa nila isumeter ang ila sining mga document
dokumento sa PNP Regional Civil Security Unit 6 nga amo naman ang mag-issue sa retailers permit. Karon lakip sa mga protocol nga ginapatuman sa firecracker zone, amo ang no testing sa palupok, no smoking, kag ang kada kiosko ang dapat may nakahanda nga fire extinguisher, tubig kag balasa. Before sang special permit, i-inspectionan yun na anay. So, natapos na nila gawad ang special permit, meaning pasado na sila sa Bureau of Fire, Bacolod City Police. Dapat yan sa Executive Assistant Ernesto Pineda. Report alin sa Bacolod City Hall, Action Dale Salazar, mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas. Lab uton ka sang among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Puerte, dito sa Benguet ko no daw. Nagayilo ko no mo. Puertes pagkatugnaw. Pero manami ang tugnaw, pero kung sobra, balatian man ang resulta niya. Wala ang tamana dyan sa puertek tugnaw mo. Lain sa Amerika, yung tinanan sila sa pag-ulan, yilo. Di daw medyo panad-anad din Ti kita yung daw medyo nanadana kita gawa sa ulo-init nga panahon. Kung sobrang tugnaw, baka delikado. Basi maglala, kag magduging ang pamalatian, trangkaso, ubo, sipon, kag iban pa. Ekstra nga pagalong lang. Kay Jerome Lipana, good morning. Dira kay Nulinda Auditor Lapos Aguirre. Kay Lino Palik, Palik Family sa Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Kay Michelle Sayo Gimiroy, good morning man. Kay Aluna Cortez Dinsay, good morning. Kay Sandra Baran, good morning. Tamyaw mayong aga, kapita sa Sandra from Pontevedra. Kay Elmer Buyet Villamor, kay Dante Makilan, good morning man. Kay Nulinda Auditor Lapos Aguirre, sir may bagyo subong, low pressure lang. Kay Nining Guarino, good morning. Kay Mercy Pondo, may lang nga pag-monitor, tagsagid kakaagaon. Balikan ta kamo pagkatapos ni. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager, ingalan niya na.
Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Cunipo, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain na naman-amat ang kami sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, ito nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog isa nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada. Wala ni Aksyon Marlon, outstanding LGU sa Negros Occidental, ginpasidunggan sang Provincial Nutrition Committee. Balita Kapitolyo. Upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. Isa lamang ang sunod sa nga kadis sa mga lugar sa Negros Occidental nga ginapasidunggan sa nga Provincial Nutrition Committee sa ginpatigayon nga Provincial Nutrition Awarding Ceremony nga gintambungan man ni Governor Bong Lacson. Ang Cadiz ang ginkilala bilang most outstanding local government units kag City Nutrition Committee sa ginpatigayon nga monitoring kag evaluation sang local level plan implementation.
2021 ang Cadiz among ginkilala bilang second most outstanding LGU city level kag second most functional city nutrition committee sa Negros Occidental. Sa nga kahiwatan, naghatag man sang inspirational message si Governor Pong Lacson. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlon Hedovoya. Mga kaaksyon, din ka man gabahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung maposlano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day!
Ako gali si Andres Polgar, diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulaan programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada. Humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Action Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, si Rani Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Campo, kag subong si Miss Nuna Dimala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station with the Ciudad sa Bacolod. When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. That's why yung dinay na naman amat ang sulod. Ako I started as a news writer
So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang News and Public Affairs ng Action Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire ito my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog isa nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang informasyon. Lamang masiguro nga ang mabato Philippine Standard Time las 5:45. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa ngamat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga atong ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang atong responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, para nga mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway kasi sila tawag ng fake news blog because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pangbuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na.
Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagid no? Sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Action Radio Bacolod. I think relevance. Ang relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, sige siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa itong kasilingan, makita mo ang iya karakter. Kag na siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, arang sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nanging kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV Number 1. Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:50 pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kay Action Alvin Graba. Action Alvin. Action Fred, preso karon sa custodial facilities ang police station number 3 ining tatlo ka mga persona matapos nadakpan sa illegal nga panahor sa Purok Marapar Golf Zone 1 Barangay Bata diri sa siyudad sa Bacolod. Ang nagkalaresto amo sandaya Ana Mariza Barredo 42 anyos, Meryl Joy Valiente 24 kag ining si Marilyn Sardenya 41 anyos lunsay nagapayo sa amuman nga lugar. Sunod diri kay Police Major Richard Farito ining tatlo aksyon na Fred ang naaktuhan sa mga kapulisan. Akto nga naghampang sang tong its na recover sa ila ining isa ka set sang playing cards kag isaban ka 140 pesos sa sirbi nga beta money. Samtang sa police station number 6 arestado ining si Giovanni Bacus 38 anyos, residente sa Purok Araw Barangay Vista Alegre Ciudad sa Bacolod. Ining si Bacus action of Fred ang nakitaan sang warrant din sa PINA officer sa police station number 6 sa area sang Purok Malipayon Barangay 35 sa diin ginserbi sa iya ining warrant of arrest for the crime sang karnaping. Ang warrant of arrest ang gin-issue ni Judge Lynn Hulingan napitsan October 8 of 2021 sa diin 300,000 pesos ang piyansa para sa iya sidi temporaryo nga kahilwayan. Samtang sa police station number 4 inaresto man ini si Radwell Villa sa Purok Fortune B Barangay Estefania sa kaso man nga robbery sa diin 72,000 pesos ang piyansa para sa iya. Report gikan sa patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:52. Mabalik ako pagkatapos ini. Santon Plus Herbal Soap. Makapahubin, makapaputi, garantisado. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na.
may dala paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagtayo na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka.
Account Kuni. Batuan ang paglaktas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue.